Yes, mga kabistado, mayong gabi, no. Diri kita subong sa may lugar sang Monica City proper. Subong nga mga tinaw, no. Kung sa rin, no, sa initial diri nga impormasyon ang ato nakuha. May isa diri ka bihikulo ang ginapasuni, ang lothang mga kabistado. Diri sa may covered gym sang Monica City proper. Subong lang ganyan tinaw, no. Kung sa rin, amo na sir, ang salakyan. Oh, ano ang tabo, sir? Ano ang tabo, sir? Ano na pati ano pag ari ka di? Okay no. Wala no ti. Wala sang may nakahibalo diri sa subong nga mga tinion. Gamay isa diri ka bihikulo ang tawag sini. Ang buslot no o kon nabuka diri kag may bilog siya sa iyang tawag iyang tawag windshield diri no sa may tuo nga porsyon diri sa may likod o kon sa may medyo malikod nga bahin o kon sa may passenger seat no diri sa may likod mga kabistado no karon irin man diri ang presensya sang tawag sini sang city director kakasubong man no ang hepe sang PP1 nga si Police Major Shalame Sangrines ang nagresponde diri sa area kung sa no ginapasuni diri gin tiro ini sang isa ka armas totang subong ang mga tinaw no diri sa may Monica City proper subong lang gid nga gabi. Pare, makita naton diri mga kabistado ining ang buka no nga ako nagbuho diri tuga diri sa ginarigan no gentiro isang armas tutang kon igo diri sang bala mga kabistado. So yari man diri no ang presensya sang city director si Sir Batiles kagamuman no akon kasubong man ang hepe sang PP1 mga kabistado. So nagproruag dis karon ang mga katawhan ako ng pumuluyo diri sang Monica City proper subong nang gid nga tinion. Yari pa rin no ang isa ka bihikulo may igo man diri sang bala no ako nagnapatihan naging tiro ini sila no yari ang isa ka bihikulo nga dako dring buho sini tuga sang ginarigar no gintiro diri sang armas lutang o na igo sang ining bala kag iniman sa piyak no may bustot man diri so gamay isya no mga kabistado ining iyang buho diri sa may malikod naman yung porsyon sa may wala nga bahin sang salakyan no. So karon no pula na nakamitin ng lahat. Nga tinago. So, din ka po kay nanay? Tinugan ko niya, sir. Pero why ba ito isang ginuko? Wala ko na siya, kinulapyo ko na, sir. Bisa na ako mula ng amon nga. Oo, okay. Ayaw ng amon nga.
Siyempre, lubong inang dan. May kapoy. Ginampang pati sila sir. May gampang pag ang katabo. May kabataan. Pati kayo malalas. May gininong kayo ito kung inaw. Wasaan sila pala sir. Oo. Wala ka may naigo. Mo gani. Para man sila ganin, tapos sila misaw. May tao na nasa lamisa da. Saan sila mga tao da? May ga pang logom sila pala sir. Oo. Gulpi mo sila kawasaan. Ano yung krigabyasan sila, no? Kuhay na niya sir, tino yung tok na yun. So, kayo kung may ideyagi, kung sinong... Wala lang ko, hindi lang ako kasabat sir. Pero may ideya naman ka mo. Oo sir. Ano kung kontra yun? Hindi man. Ayun. Wala lang ko yan sir. No comment ako na. Di posible, dito man lang siya nag-plug yung likod eh. Oo sir. Bala niya na lang si Kuchiko. Kung mga ibang tao, hindi niya. Oo. Budlayan dan sa mga sikot ako hindi ka pala yan. Ano na ma'am nagtiro ma'am? May dumod sa inyo? Wala, Sa pamilya niyo? mabuot na sila sir. Mabuo na wala siyang kontra. Wala. Okay, anong posible ma'am sa pagtanaw nimo? Anong posible nga rason niya ginutang sa yung Wala sakyan? kami idea sir Balik kung ano diya. yung rason. Oo. Siyempre ma'am ang ining sakyan, bari ano man siya ma'am tagiya? Wala ang yang ang auto din nga mo. Bari ka pangamo ka sa ila. Okay. I think may namat yan, pakamadiri. Oo, tigra na lubong na kami. Ano po na kayo na? Ay, okay. So bali ma'am pagtabo, anong sitwasyon mo? Ari ka diri sa gwa or Tulog, nagapawhay ka? tulog Ari ka po. pawhay ka? Ay, kay kapoy. Oh, mga ano oras? Oh. Okay, mga ano oras ma'am? Nagtabo? 11. Alas 11. Ahay, okay. Lubong tao mo lang kung gulpi. Nakibot sang ano na Pero hinarangkana. ka matsyag yung Lupok na siya. Okay ma'am. May lang kay anong prestada, ga-park lang rin sakyan ma'am, wala man sang sakay. Wala. Di mayo man. Steady wala di mo pagabot nila alin sa lubong. Steady lang. Steady lang diya. Oo, kaya nang nakinapag ako na din. Oy. Okay. Oo. Ginampang sila sa mga bigo-bingo. Mga pila ka no ma'am kalupok na batian niyo. So ay ko idea. Ay, di agad. Okay. Pero sa inyo ma'am kilala niyo man yung nagbuhat siya ni. Idea lang kamo. Wala. Ano comment? Sige. Okay. Ma'am, sir kayo pangalan na ma'am? Biday. Alias Diday. Biday. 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 Ano pilido ma'am? Pero saan? De Los Santos. Okay ma'am. Thank you kid. Yes, mga kabistado, nabatian naton si Ma'am Biday. Nagapangamo diri sa ining pamilya. Ano gani nga pamilya ni Ma'am? Espinosa. Okay. Oo. Nagapangamo diri siya no sa pamilya Espinosa. O sa rin no, ang nagapanag-iya diri sang tawag siya ni sang ining salakyan ng lotang no sang wala pa mahibuluan o kung wala pa makilalahan ring suspetsado sa mong langgit alas 11 sang gabi diri sa May Monica City proper mga kabistado karon tiyarin man rin no ang aton nga mga otoridad kasubong nung suwat naton iyari man rin kaga mismo no ang city director kasubong man ang hepe sang PP1 mga kabistado nagresponde diri sa ining area amon ring nagluntad yung insidente ginothang diri ang tawag sini ang windshield no sang salakyan kag karon nagapadayon pa diri no ang pag-imbestigar no sang aton mga kapulisan kasubong ang mga tinion. Lakyan yung mga target. Tong puti, yan ikapantak to. Oo, yari. Ang tong puti, kamutero. Oo. Tapos iya to ng pisikal ang tong pula, parinti mo nila. Oo. So, Base dala ano man ini tuloy sa basketball kaya hindi sa basket nga may sakyan. Padamon program na mga program na sa tuloy sa lakyan mo. Oo. Pero last day naman Oo. expect kami nga buwas mas. Why naman, oo. So, di komplaser mas naman dyan eh. Oo. Gani galing pa namon. Isa man sa At ginangulo. primero kin kunan na mo may program kami kay istorya kami nga kaya nung programa nila set na na tiglo lang na sige postpone lang namon sa biso. Basta, oo. So, na dyan iglaw. Na tigayon. So, na-postpone yung program Oo. to give way siya ng namatyan. Oo. So, posible gina na. Posible man naman ang gulo. Pasingit, hindi siya gamit eh. Ang pan, no?
naton yung mga kapulisan nga wala man sa mga earlier nga mga tema Wala nga kit. naway. Kibot. Basta ko kibot gani. Ay kung mayara, pananamon dayon. Di tulog ka na kanimo ka po, no? Tulog na ko. Ko sang pagkuan kamang po kay bat. At yung mo kalupok? Mga pila kalupok pa yung manabtan? Damo gani do mga ito ano ko. Oo. Hindi ko kaisip kay kung nabtan ko pa siguro mga 3-4 pa. Ang magad ko nagiling ko sa Barawa Tokyo may nag-agsig. Nagsik pa? Nagkuhan ba sa? Kaya pa hindi naman ay magwa kay diba kasi kami man lagi na target. May igong pa din, may igong itong kuhan. Okay, kapag abot ni mo dere, may mga nakita ka dere nga mga basiyo sa bala. Sa pulis Na. Okay na. ang mga ba siya na? Mga pila ko na kabinog kap. 8 na pa nila. 8. Anong pagtiro niya kap? Target idyang salakyan o nagpalupok sa kababaw? Itong babaw, ni Maigo, ta sa lakyan eh. Kung sa babaw, ni Maigo. Oo. Kung tamo itong buskot na damo. Okay. Mga ano ras gid kap na Mga 11, siguro more or less, kaya na yun. 11. Okay. Patulog ka na kayo na no pag responde mo dere. Anong sistema mo nga ang tiro ay siya ning sakyan? Tama. Wala pa pagkuhan. May posible kap may Mga mga ito iya, kung anong kwan. Kaya kami ito iya. Ito may mga di parking. okay. Pero kap may idea ka kap sino nagbuhat sino wala pa man. Okay. Ito pinamangkot gani ang kutsindo. Ito galing rason na perme. Para na may gapungko, duwak bilog. Ito paglupok kaplaag. May Laag. tanog itong isang bahay na, umiwa na akong tawag. Wala man sila kakita. Lagyo man sila. Hindi matik, tamwa ka pa di kung Kulbaan sila. tulbahan kayo. Ahay. Okay. Yan ako gani nga kalayo ato sa balay. Do lapit mong tunog. ang tunog. Iko siguro sa ano, game. Jim. Kamang-kamang ko sa balay. Ahay. So, hindi pa natakap. Pangalan ito ka. Antonio Antonio Espinosa. Espinosa. Okay, kap. Thank you again. Ng gabi. Good evening. Amayad to, no? Tuwaw ginamabala na. Hindi na maglawid ka, makunan ka na. Kasugata to ba? Si Tintubla sa iyo, ano? Minsay mo lang likap sa sa posible nga nagimo sa ni. Surrender ka kung ikaw nag-imo nga sa lakyan ng tiro mo. Ay ginalaapuwag mo din mga katawan sa barangay. Oo. Paman, Oo. Sa program lang siya mag-surrender na siya kag surrender ka. Kap, thank you kid. Nabataan natin si Kap Espinosa. Sunod man siya. Tulog naman siya kay na. Siyempre, oras naman siya inugtulog sa bong. Sunod man siya. Nagkakabang po siya kadto diri kay bangod. Nabatian siya no. Pila kalinupok sang armas tutang. Ito, amo di karon ng sitwasyon diri sa may Monica City proper. Usa din ang may mga salakyan diri no ang ginbangtiro sang wala pa mahibuloan diri nga suspetsado. So bunga mo tinion no kag sunod man diri kay Kap Espinosa, 8 kalupok no sunod-sunod ang iyang nabatian sang ano sa din no sang siya yara siya iyang puluyan kag girayon no nga nagresponde diri. I-check mo niyo ang tuloy ng balang, hindi po nito sa posisyon kung di na fighter. Kaya kung dito ka ma-posisyon to, ano hindi ka na ka ang dito yung sa piha, hindi ito yung main.
So mo diri no ang igo diri sa bala mga kabistado. Kag subong man diri no sa iyang windshield diri open sa likod ng porsyon diri nga pertahan. Karing interest sa kabala, di ba? Aling siya sa babaw. Babaw ang kanya. Gusto sa dalawang matadikture, ano to, blaw. Panaog eh. So, kung ikaw ano mo dala, ano itong posibilya, ginawa mo dala. Pero kung naposisyon ka dito, hindi ka sa... Sa aton nga mga reviewers no, diri kita subong sa may tuwag sa ni Monica City proper subong lagi yung mga tinion. Sa karon no nag-investigar man diri ang aton nga city director si Sir Batiles no. Kaupod man diri ang hepe sang PP1 nga si Press Major Sangrines mga kabistado sanbay no sa dugang diri nga detalye kag kita diri no ang nagaunay-unay pa man diri kag nagahulat-hulat kita diri sa dugang impormasyon tuhoy diri no sa pagdotahang diri sa behikulo nga nagaparking diri sa may cover gym sang Monica City proper sa subong nga material. Agamo diri no ang mga behikulo diri ang mga taga-iyasa ni mga kabistado ang among mga pamilya Espinosa no. Sa sunod man to sa nakuha nato impormasyon kay Espinosa ang tuwag siya ni ti nakibot na siya kay ina sang yara sa siya ka puluyan di actually no nagapawide na inita ni si Kap pang nakibot siya no sa sunod-sunod nga lupok sa armasutang ang iyang nabatian kay sunod sa iya ang yara sa 8 ka lupok ang iyang nabatian. Aga ato man diri ka nakita diri sa isa ka behikulo ining pula nga behikulo mga kabistado. Maigo ini siya no sang bala sa passenger seat sa may front seat ini siya no kag maigo nga bala sa likod sang front seat passenger seat mga kabistado no sa may babaw-babaw ini nga porsyon kaga isa pagid no sa diri sa Montero Sport ining duag puti nga behikulo amo pagid ang dako nga buho tuga diri sa pagluthang kag mayari pagid diri sa ining porsyon diri no maigo pagid diri siya. Okay no, sa aton yung mga live viewers dira. Diri kita subong sa may Monica City proper. Unsa rin no, may duwa diri ka behikulo ang tiro no kung ginutang alas 11 subong gabi sang wala pa mahibuluan nga suspect no kag sano diri sa impormasyon nga nakuha naton sa initial may 8 ka lupok ang nabatian diri no kag ining duag kapulang salakyan maigo ini siya no sang mga bala kag lakip na ng windshield diri kag amo man no ang tuwag sa ni ang duag puti sining salakyan maigo man diri no sa iyang bintana no kag ining ang nagapanag-iya sa behikulo mo ning mga pamilya Espinosa.
Kagamod rin no ang sitwasyon sang area diri sa Monica City proper subong ng ganyan mga tinion ti nakibot din no ang mga residente kon mga pumuluyo sa ining nabatian nga asod-asod nga lupok sa Armas Lutang kag naigo dring duha ka bikulo isa ka nakaduag sa puti kag pula ginutang no sang wala pa mahibaluan nga wala mahibaluan nga suspect sa subong nga mga tinion. Right, tama kabistado no. Amo diri no ang nagluntad ng insidente. Usa din no ging pangdutang dring duha ka behikulo kag isa ka behikulo diri na igo pagid diri sang bal. Ang ining behikulo no sa tubang nato mga kabistado. Miigo man diri sang bala duha ka bilog no sa may tawag siya ni sa may wala nga porsyon so sa likod nga pertahan sang passenger no miigo diri siya sang okay, sorry no. Hindi lang tawag siya ni. Hindi lang duha no. Dubali tatlo diri siya. Kung makita naton. Diri sa may puwertahan sa may likod nga porsyon no sa nawala siya ni mga kabistado. Yari no, tika nag-imbestigar naman diri. O nagabulig naman siyang investigar ang city director naton nga si Sir Bateles kasubok man diri no. Si Mama Sheila May Sangrines ang hepe naman iya sang PP1 mga kabistado. So stand by no sa dugang impormasyon diri madulong naton sa dili madugay.